Hugot nga ginpaginawala sang Office of the Building Official o kon OBO sa Iloilo City Government ang alegasyon sang Metro Pacific Iloilo Water nga ang OBO ang rason sang pagkadelay isang pagtukod sang proyekto nga nahamtang sa Barangay Ingore, La Paz. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Mavi Gostilo, ang head sang OBO ay ginpahayag nga base sa ilang records ang aplikasyon sang desalination facility ang nabaton lang nila sang Marso 26, 2026. Suno kay Gostilo ginkabig ini nga highly technical bangod nga isa ka offshore utility infrastructure project kag mayara sa mga mechanical nga mga requisitos. Pahayag niya matapos ang application, nagpadigayon sila sang evaluation sa mga dokumento kag natapos ini sang Abril 21 apang sang Abril 22 nagpagwa ang OBO sang listahan sang kulang nga mga requirements. Base man sa records, naghingyo ang MPIW sang inisyal nga evaluation para sa proyekto sang Nobyembre 28, 2025 kag ginpagwa ang resulta sa evaluation sang Disyembre 23, 2025. Apang sunod kay Gustilo, madamo gihapon sang kulang sa mga requirements nga napasa sang Metro Pacific Iloilo Water kaangay sang Contract of Lease, Certificate of No Objection halin sa Community Environment and Natural Resources Office sa Consenro. Dugang niya kulang man ang pila ka mga aspeto sang proyekto kagay sang architectural, structural, electrical, mechanical kag electronic plans. Sunod pa sa OBO head, as of May 4 wala gihapon na pasa sang Metro Pacific ang kulang sa mga requirements. Ining rason kung nga nagpatawag ng OBO sang meeting upod sa tiglawa sang Metro Pacific. Sa mga pagsinapol ginaisa-isa sang OBO ang mga dokumento nga kinahanglan ni proseso sang Metro Pacific kag ginatagan konsiderasyon kalakip ng pagpasa sang affidavit of undertaking sa sulod sang 30 kadlaw agud magpasa sang requirements sa legal easement kag magkuha sang certification halin sa Senro. Matandaan nga mismo si Metro Pacific Iloilo Water Chief Operating Officer Angelo Berba nagaligar nga ang atrasado nga pag-iso sang permit sang OBO ang rason kung nga walo kabulan nga delayed ang pagtukod sang desalination plant. So ang purpose ng initial evaluation is diretso na tani kung gin-rectify na nila ang tanan-tanan prior pa nagsulod sa amon. So nagkandak kami sang initial evaluation sa ila sang November 28, 2025 last year. Gin-release namon ang initial evaluation nga na December 23, 2025 naga-indicate dira ang mga findings nga dapat i-correct nila sa ila plano kag ang mga documents nga supposed to be dapat i-submit. So, ang ila nga application nag-sulod sa amon official March 26, 2026 na. So, we thought nga December, January, February, na-rectify nila ang findings nga to. So, sa March 26, 2026, nagsulod, gin-evaluate namon ang mga findings ara Japon. Kadamo sang consideration nga ginhatag namon. And then makabati kami kag in fact ginkwan pa, gin-media pa dayon nga kami ang nag-delay for 8 months. Si Engineer Mavi Gostilo.